Sa number 2, 5 ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental na ka-eksperyensya sang ashfall kainas sang aga. Ini kasunod sa pagbugas sang abo sa bulkan Kanlaon kainas sang kaagahon. Sa report sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, may ashfall nga ginreport sa Barangay Araal, Yubo, San Miguel, Hagimit, La Granja, RSB, Nagasi, Kubay, kag Balabag sa La Carlota City. Sa Bago City naman may ashfall sa Barangay Mailom kag Ilihan kag Binubuan. May sulfuric smell man. Sunod sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, may ashfall nga ginreport sa Barangay Antipolo, Mabini, Gomez, Poblacion 1, 2 kag 3 kag Zamora sa Banwasang Pontevedra. May reported man nga ashfall sa La Castellana sunod sa PDRRMO. Mga netizens ang nagpost man sang ashfall sa Hinigaran 12:50 sang kaagahon Biyernes nagbugas ang abo ang Kanlaon nga naglawig sang 17 ka minutos. 300 meters ang kataason sang plume gikan sa crater sang bulkan.